Sa number 3, masobra sa 1.4 million pesos nga balor sa iligal nga droga nakuha sa anay preso. 15 dias pa lang ang nakagwa sa prisuhan ang 52 anyos nga babae sang siya ang liwat nga nadakpan sa ginpatigay nga buy-bust operation sa Purok Star Apple 2, Barangay 27 sa Bacolod City sang Lunes, Hunyo 16. Nakuha sa babae nga si Alia sa sapsap ang 210 grams ng suspected shabu nga nagabalor 1,428,000 pesos. Nakabaton sa report ang City Drug Enforcement Unit nga nagapakigbahing sa illegal drug activities ang subject sa Barangay 27 kag mga kaiping nga mga barangay. Base sa monitoring, nagaserve bilang keeper sa iligal nga droga si Alia Sapsap kag gina-distribute niya ang kontrabando sa iya mga ginasaligan nga downline customers. Sunod sa police report February 2026, nadakpan si Sapsap bangod sa iligal nga droga kag nakagwa sa prisuhan sinilang nga June 1, 2026.